DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500. Ang health mo, protektado. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang upong at sip-on, kakas ang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling mapaniwang kay utong at kay intay. DTX Coffee Mix na was na piluan, diabetes, ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:03. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Huwebes nga adlaw,
Enero 30 tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide. O kung worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Sa gihapon, sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita. Yan si K5, Sani Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga Pangulong dinalan, ginadulong sa kalawan sang D3 Bio. Nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Para sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magklinika D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Natural ng antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, TTMO nagpahanumdom angot sa road closure buwas nga adlaw kadungan sa selebrasyon sang Chinese New Year. Sa dugang nga balitang lokal, security measures ang ICPO para sa Chinese New Year, haro fiesta kag religious rally sang Diyos Gugma, mas ginpasangkada. Samtang mga napatay sa aksidente sa barangay Takasharo, nagsaka na sa 3. Sa piyak nga bahin, probinsya sang Iloilo, wala pa sang na-record nga napatay bangod sang dengue. Sa nagapanguna nga balita nasyonal, ginaduso nga 200 pesos wage hike pagatunan sang duha ka panalkan sang Kongreso suno kay Senate President Chis Escudero. Sa dugang nga balitang national, 525 o kon 525 ka mga inmates ginhilway sang Enero 2025 suno sa Bucor. Samtang eroplano bumunggo sa helicopter samtang yara sa kahawaan sang Washington. Sa ato naman balita sa patag sang sports, Yulo Brothers magahimo sang maragtas sa Olympics. Balita naman sa patag sang entertainment, Carla Estrada apektado sa mga masakit ng mga tinaga, bato kay Daniel Padilla matapos ang Kathniel breakup. Sa ato naman balitang extra special, chain smoker sa Turkey naghimo sang hawla sa ulo agud nga maguntat ang iya nga bisyo. Kag amay ito banwa ang aton mga headlines sa aton nagapanguna nga mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:09. Kag karon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyo mabatian igadulong sa Kalawan sang Klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds, and sugared sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibi sang pagka-diabetiko nga bawal na ang mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka po, di gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix. Ang pinaka-healthy nga kape, nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa mga balita lokal, liwat nga nagpahanumdom ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office o kung TTMO sa mga motorista sa pila ka dalanon nga pagasiraduhan bawod sa selebrasyon sang Chinese New Year buwas nga adlaw Enero 31. Suno kay TTMO Head Olderico Garvanzos, mag-aumpisa ang road closure alas 2 sang hapon sa bahin sang Isnart Street sa City Proper bawod sa parada sang Chinese schools kag Chinese community. Magasugod naman ang aktibidad alas 4 sang hapon sa Iloilo Freedom Grandstand. Ginaabisuhan naman ang mga motorista nga lauman ang mabugat nga trapiko sa buwas nga adlaw. Ginapanugin naman ang mga nagamaneho sa pribadong mga salakyan nga magpangita sang alternatibo nga dalan. Sa dugang balitang lokal, mas ginpasangkad sang Iloilo City Police Office kung ICPO ang ilang security measures para sa selebrasyon sang Chinese New Year, haro fiesta kag religious rally sang ang Diyos Gugma. Surok pa kay ICPO Director Colonel Kim Ligada, nagmando na ini sang ideal deployment sa mga police personnel, force multipliers kag volunteers sa mga strategic locations, partikular na sa Plaza Sangharo, Chinese Community Centers kag Iloilo Sports Complex
complex amo man ang iban pa nga key event venues. Agud masiguro man nga matawhay kag organize ang pagselebrar, nagmando man si ligada sa mga station commanders o kon sa mga hepe nga ipatuman ang increased police visibility, masugot nga security measures, traffic kag crowd control. Dugang padari amo ang anti-criminality kag emergency response, stakeholder coordination kag collaboration sa mga local government units o kon LGUs, barangays, private security groups kag event organizers agud mapabilin ang peace and order. Samtang nagpanumdum naman si ligada sa publiko nga mangin vigilante kag magkooperar sa mga otoridad. Nahibaluan nga tubtob pa sa Pebrero 2 ang mga kahiwatan sa syudad sang Iloilo. Sa ibang paginaton nga balita lokal, nagtaliwa na ang nabilin nga pasyente nga isa sa 8 ka mga pasahero nga sakay sang Mitsubishi Mirage nga nakabunggo sa 10-wheeler truck sa barangay Takasharo sang kaagahon sa Enero 27. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Patrolman Genesis Cudo, investigador sang Traffic Enforcement Unit sang Iloilo City Police Office, ginpahig sini nga alas 9:27 sang aga sang Enero 29 sang gideklarar nga sang doktor nga napatay si Von Cedric Mabugat, 27 anyos nga isa ka Scout Ranger. Suno kay Kudo, nakaangkon sang patal nga pila sa ulo si Mabugat rason sang iya kamatayon. Dugang pa sang investigador, si Mabugat ang nagapungko sa likod nga bahin sang driver seat kag nagasabak sa iya kahagugma nga si Rizalin Anakan nga napatay man sa nasambit nga aksidente. Nahibaluan nga napatay man ang drivers nga pakaisa ni Rizalin nga si Kim Joseph Sumagyo. Samtang natala na naman nga makighinon-anon ang pamilya sa mga biktima sa driver sang truck nga si Freddy Serious kag sa kumpanya sini. Sa piyak nga bahin, wala pa sang napatay sa probinsya sang Iloilo bangod sa balatian nga dengue. Ini ang ginpahayag ni Dr. Rodney Labis sang Iloilo Provincial Health Office sa IPHO sa pagpakiangot sang K5 News FM Iloilo. Sunod pa sa doktor, bisan pa nga nakitaan sang 30% nga pagsaka ang kaso sang dengue sa probinsya subong nga tuig, kuni paanggid sang nagligad nga tuig. Nagapasalamat gihapon ini nga wala pa sang na-record nga patay bangod sa balatian. Dugang pa sang natungdan, mayara sang 67 o 67 kadugang nga bago nga kaso ang na-record sa probinsya sang Iloilo sa diin naglabot na sa kabugusan nga 172 o 172 ka kaso. Samtang mas mataas naman ini kuni paanggid sa na-record nga 132 o 132 sang nagligad nga tuig sa pareho nga period nga Enero 1 tubtob Enero 18 tuig 2024. Alas 6:14 ang aton oras. Ang masunod naman nga mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kalwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumarbisan wala sang kinanaan. Mighty C labi nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis gani bisan maedad na, hubin gihapon ang itsura. Naglabot na sa 48 ka kaso sang hand, foot, and mouth disease o kon HFMD ang na-record sa probinsya sang Iloilo. Ini ang ginkumpirmar ni Dr. Rodney Labis sang Iloilo Provincial Health Office o kon IPHO sa pagpakig-angot sang K5 News FM Iloilo. Sunod pa sa doktor nga ang 48 ka kaso halin sa 23 ka mga kabanuhanan sa probinsya nga ginalkipan sang Carles, Cabatuan, Limeri, Alimudyan, San Joaquin, Barotac Nuevo, Tigbawan, Pasig City, Barotac Viejo, Kalinog, Santa Barbara, Oton, Leon, Banati, San Enrique, Tubungan, Batad, Dumangas, Gimbal, Lambunaw, Liganes, New Lucina, kag Pavia. Dugang pa, ginpasalamatan sang IPHO nga mas manubo sang 48% ang kaso sang HFMD sa mga tuig nga mas manubo sa 92 ka mga kaso nga na-record naman sa nakaligad nga tuig sa amuman nga period. Sa dugang nga balitang lokal, suportado sang sangguniang palalawigan na kon SP ang petisyon kag possession papers sang Fisher Folk Association sa Iloilo angot sa pagtugot o kon pagpahanugot sang commercial fishing sa municipal waters sang pungsod nga resolusyon sang Supreme Court. Suno pa kay 5th District Board Member Binky April Tupas, ginasuportahan sini ang petisyon kag ang possession papers bangod nga gikan man ini sa distrito kag ang ginasaligan sa mapumuluyo amo ang pagpangita
pangisda. Amo man nga nahibaluan sini kung ano kadako ang maging epekto sini sa mga pumuluyo sa makabanwahanan sa Quinto Distrito. Dugang pasang natungdan, ginapakilala sini sa konseho ang resolusyon nga may tigulo resolution supporting the petitions and position papers of different fisher fox associations in the province of Iloilo and the intervention that the provincial government of Iloilo intends to file relative to the Supreme Court's resolution. Nagapasalamat naman siya nga unanimously ini nga ginaprubahan sang provincial board. Angot na riso no kay tupas kung pahanugutan ang large-scale commercial fishing operations sa municipal waters. Dako ini nga pamahog sa long-term sustainability sang marine resources. Mahimo man nga matublag sini ang food security, amo man ang environmental conservation kag ang palangabuhian sang small-scale fisher folk nga nagasalig lang gid sa pagpangisda bilang alkalde sa Palamugnan. Gin-emphasize man sini nga sandig sa Provincial Fisheries Profile 2023 sang Iloilo Provincial Agriculture Office. Ang probinsya sang Iloilo ang nakabalag sang kabugusan nga 60,410 o kon 60,470 ka manog pangisda gikan sa 19 o 19 ka mga coastal municipalities kag manginlubos nga apektado ang mga ini nga mga manog pangisda sang nasambit nga resolusyon sang Korte Suprema. Alas 6:17. Ang iningabayan sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa kalwan sang Clinical DTX 500 ang palaya leaves with the sugarcane extract para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sang kagabihon, agud nga mangin mahamuok ang katulugon. Mag-Clinical DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Clinical DTX 500, the superior antioxidant. Natala na nga pagkatukuro ng anom ka mga infrastructure project sa probinsya sang Iloilo, inisunod kay 4th District Board Member Rolando Destura sa sesyon sang Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Lakip sa mga proyekto, amo ang mga masunod, e-learning center sa barangay Sablugon, Pasig City, improvement sang laundry and linen sa Alyusan District Hospital sa Limudyan, water system sa barangay Ago, Tubungan, multi-purpose building sa barangay Kinagaringan, Pequeño, Pasig City, completion kag upgrading sang Representative Pedro Truno Memorial Hospital sa Gimbal, Iloilo, kag completion kag upgrading sang Ramon Dorimdes District Hospital sa Dumangas, Iloilo nga nagabalor naman sang 5.9 million pesos. Ang nasabit nga mga proyekto ang ginrefer sa Committee on the Infrastructure kadungan man sang sesyon. Matapos ang ginpadala nga sulat ni Governor Defensor nga naghihingyo sa Sangguniang Panlalawigan nga hatagan ini sang authority to sign sa mga contract agreements agud nga maumpisahan na ang nasambit nga mga proyekto. Sa ato naman pinakaulihi nga balitang lokal, nagbonggoanay ang Mitsubishi Fuso Canter kag ang Changan sedan sa barangay Kabuluan Norte, Oton, Iloilo alas 6:20 ang aga Enero 30 tuig 2025. Ginkilala ang driver sang sedan nga si alias Lin, 48 anyos, residente sang barangay Abilay, Oton, kag isa man ka government employee. Samtang ang driver naman sang Canter amo naman si alias Mata, 39 anyos, nga residente sang barangay Hanipaan, New Lucena, Iloilo. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Staff Sergeant Churchill Acosta, ang investigador sang Oton Municipal Police Station, ginpayag sini nga gikan sa isa ka subdivision sa Abilay Oton, si alias Lin, kag samtang pagwa sa highway, hinali lang ini nga nadulaan sang kontrol sa preno. Rason nga nagdiretso ang pagpadalagad sang auto. Tubtob nga nabungguan ini sang Canter nga gikan sa opisina nila sa Banwa sang Pavia, kag padulong kontani sa Banwa sang Igbaras. Mahinay naman ang pagmaneho ng alias Lin kag alias Mata. Rason nga wala sang may napilasan. Samtang natala na naman nga mag-aregluhanay ang magtimbang nga bahin. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:20. Balitang National. Balitang National. Sa ilo na kita banwa sa detalye naman sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginadulong naman sa kalwan sa Clinical DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis, mag-Clinical DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makaliko kita sa mga balatian sa panit, kasubong sang buni, kati-kati, punggod kag iban pa. Clinical DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa.
Ginpahayag ni Senate President Francis Escudero nga pagatunan sang Senado subong man sang House of Representatives ang pagpasar sang across-the-board daily wage hike para sa mga mamumugon sa pribado nga sektor. Nagpagwa si Escudero sang statement kasunod sang approval sang House of Representatives o kon sa House Committee on Labor and Employment sang 200 pesos nga across-the-board daily wage hike. Ang 200 pesos daily wage increase nga ipasaka sa House ang mas mataas sa 100 piso daily wage hike nga ginaprubahan sa Senado sa Marso 2024. Madumduman nga antes ang approval sang 200 pesos nga wage hike sang ginpahayag ni House Committee on Labor, House Deputy Speaker kag TUCP Party List Representative Raymond Democrito Mendoza nga ang ulihing nga legislated wage hike ang natabo sang tuig 1989 sa administrasyon pa ni Anay Presidente Corazon Aquino. Sa piyak nga bahin, may kabugusan nga 525 ka mga persons deprived of liberty o kon PDLs ang ginhilway sang Enero kun siriin. Yara na sa 18,947 o kon 18,947 ang kabugusan nga numero sang ginhilway nga PDLs sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. suno sa Bureau of Corrections o kon Bucor sang Webes nga adlaw. Sandig sa datos gikan sa ahensya, 36 ang gikan sa Correctional Institution for Women o kon CIW sa Mandaluyong Iwahig kag Mindanao, 71 naman gikan sa Davao Prison kag Penal Farm, 52 gikan sa Iwahig Prison and Penal Farm, 27 ang gikan sa Leyte Regional Prison, 66 o kon 66 sa Sablayan Prison kag Penal Farm, kag 34 naman ang nagikan sa San Ramon Prison kag Penal Farm. Samtang 239 naman ang nagikan sa New Bilibid Prison sa Mandaluyong City. Sino pa sa Bucor, 412 o kon 412 ang gin-release matapos ang expiration sang ila maximum sentence. 68 ang ginakwita, 32 ang ginhatagan sang parol kag 4 naman ang ginhatagan sang probation kag iban pa. Samtang ini nga bahin sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa kalawan sa Klinika Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gin magkalipat mag-Klinika Dio Fresh Dio Roll-On para priska gyapon ang papatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48-hour protection kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. May ora napilasan ang anom ka mga senior high school students matapos nga magtugas ang isa ka sunog sa eskwelahan ang chemical explosion sa isa ka barangay sa San Antonio, Makati City sang Miyerkules sang hapon. 3 ka mga biktima ang ginpangdala sa isa ka ospital samtang ang 3 naman ang gin-turnover sa ila pamilya. Ginpahayag sang BFP nga natabo ang insidente sa Globetech Science Foundation Incorporated mga alas 5:20 sang hapon apang gin-report ini mga alas 6:12 na sang hapon. Ginpahayag sang BFP Dugang nga nagsugod ang sunog sa paglupok sang ethanol sa laboratory room sang nasambit nga eskwelahan. Ginabanta nga 500 or 5,000 pesos ang balor sang kalitan nga natuga kag 20 naman ka square meters sang building ang apektado sang sunog. Sa ato naman pinakauli nga balitang nasyonal, yara sa 126 ka minuto o kung masobra 2 ka oras nga nagapamati ang mga Pinoy, ang ginagkabig nga pinakalawig nga oras sa bugos nga pungsod suno sa pagtuon nga ginhiwat sang National Research Council of the Philippines o kon NRCP. Sa piyak sang importansya sang musika o kun ambahanon, nagagawa man sa pagtuon nga masobra 50% sa mga Pinoy nga yara sa music industry ang may ginansya sang 20,000 pesos kada bulan, mas mataas sa minimum wage sa National Capital Region o kun NCR. Ginhiwat ang survey sa 700 ka mga respondents kag pinagi sa focus group discussions. Kaupod ang pagtuon pila ka mga music stakeholder, music-related companies kag organizations sa pungsod. Balita International. Sa detalye naman sa aton balita international, ginadulong sa kalawan sang extend the food supplement for men with maca and clavo huasca. Masako bra permis na trabaho, permi lang inakapuy, kag madasig kapuyon. Mag-extend the food supplement ka na. Para macho ganado sa kama, extend the food supplement for men. Nagapaayo man sang sirkulasyon sa atong dugo, kag nagapataas ang libido.
extend the food supplement for men. Nagbungguanay sa kahawaan ang isa ka eroplano sang PSA Airlines kag isa ka helicopter sang Sikorsky H-60 samtang nagapalapit ini sa Reagan Washington National Airport suno sa US Federal Aviation Administration. Nagpatigay naman sang search and rescue operation ang naglain-lain nga ahensya sang Potomac River apang wala ini sang opisyal nga report kung may pilason o kung nagtaliwan sa natabo nga insidente. Bangod naman sa nasambit nga insidente, temporaryo nga ginuntat ang tanan nga flights sa nasambit nga airport. Ginaimbestigahan naman sa National Transportation Safety Board ang insidente. Sa dugang nga balita sa luwasang pungsod, patay ang 20 katao matapos nga nagtibusok ang isa ka gamay nga eroplano nga may sakay nga mga oil workers samtang nagalupadalin sa oilfield airport sa South Sudan sang Miyerkules nga adlaw Enero 29. Padulong kontani sa capital nga Juba ang eroplano sang nagtibusok ini kung sang nagcrash sakay ang mga pasahero nga mga trabahador sang langis sang Greater Pioneer Operating Company o GPOC, isa ka consortium nga nalakipan sang China National Petroleum Corporation kag state-owned Nile Petroleum Corporation. Lakip sa mga napatay amo ang duha ka Chinese national kag isa naman ka Indian national. Nagpromisa man si South Sudan President Salva Kiir sang maid-id kag madasig nga investigasyon agud mahibaluan ang gintunaan sang pagcrash o kon pagtibusok sang amo nga eroplano. Balitang Sports. Kagkaroon sa detalye naman sa aton balita sa patag sang hinampang ginadulong sa kaalawan sang Clinicas Probiotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, mag-Clinicas Probiotics nagabulig ginitinlo sa aton tiyan kag kolon agud makalikaw kita sa madamo lang nga mga balatian ilabi na ang colon cancer. Clinicas Probiotics, the fortified probiotics. Desidido ang Yulo Brothers nga sanday Carlos kag Eldro Yulo nga matigayon ang ginahandom nila nga pareho nga makakwalify sa 2028 Los Angeles Olympics. Positibo si Kaloy sa posibilidad nga makasulod ang Yulo Brothers sa LA Games. Bangod sini nalangkag na ini bangod sa maayo nga kahigunan nga magtingob puwersa sila nga magutod agud mahatagan sa kadungganan ng pungsod. Aminado si Kaloy nga mangin maayo ini nga eksperyensya para sa ilang duha apang hindi mangin mahapos ang ilang pag-agihan agud ini ang matigayon. Padayon ang pagpangamuyo ni Kaloy nga matuman ini kag pareho sila nga makasulod sa podium. Balitang Entertainment. Sa ato naman balitang showbiz, nagpahayag si Carla Estrada nga tuman ini nga naapektuhan sa mga masakit nga mga tinaga nga ginahaboy sa iyanak nga si Daniel Padilla kasunod sang breakup o kon pagbulagay sang kapamilya actor sa iya anay nobya nga si Catherine Bernardo. Madumduman nga sa tong Nobyembre 30, 2023 pinaagi sa separado nga mga pahayag ginkumpirmar nanday Catherine kag Daniel nga natapos na ang ila 11 ka tuig nga relasyon. Sino pa kay Carla, apektado siya sang masakit kag below the belt nga mga komento online na nungod sa iya bata nga si Daniel. Apang sa baylo nga pangunahan sa Daniel kag Catherine, ginpahanugutan ni Carla ang duha nga mag-atubang sang sitwasyon kag ginpili gid lamang nga hindi magkomento. Alas 6:29 ang aton oras. Pasiplat kita na yung mga kaki-5 sa aton nga extra special sa mga chain smoker dira, no? Sa mga patay sindi sang sigarilyo. Kag gusto nyo man nga mag-quit no? Sa pagpaninigarilyo, basi makakuha kamo sang ideya diri. Kay isa ka chain smoker sa Turkey, nagbutang sang hawla sa iya ulo para nga maguntat na siya sa iya bisyo nga pagpanigarilyo. Kuya Ki, go ahead. Nagakabala kung paano mo mapalagyuhan ang imo pagpanigarilyo? Matapos ang 26 ka tuig nga pagpanigarilyo, isa ka lalaki sa Turkey nga ginkilala kay Ibrahim Yusel nagkahimo sang paagi kung paano untaton ini. Sara nga makaubos ni Yusel sang 2 ka kaha sa isa ka adlaw. Wow, damo kwarta ba? May baluan nga madugay na ini nagplano nga maguntat, apang wala ini nangin madinalagon. Nakahibalo ini nga hindi mahapos para sa isa ka chain smoker, gani nakahuna-huna ini sang isa ka pinasahi nga paagi.
Naghimo siya sing hawla sa ulo gikan sa saway kagin kandaduhan ini agod hindi ini makapanigarilyo. Maalam nga klase katinuga. Ang helmet sa motorsiklo amo ang ginhalinan sang iya ideya. Ginhatag man ni Yusel ang yabi sang copperhead cage sa iya nga asawa kag bata nga babayi agod hindi ini masulay nga buksan kung ginaatake ini. Ginako sa asawa ni Yusel nga sang primero nahuya siya sa desisyon sang iya bana. Apang sa ulihi, nahangpan niya nga ginhimo ini sang bana agod amligan ang iya lawas. Ang determinasyon ni Ibrahim Yusel nangin pahanumdom sa iban nga mga nagapanigarilyo nga ang pag-untat tamaan gid kabudlay. Kag sa kaso ni Ibrahim, nagakinanglan ini sang dako nga sakripisyo. Ini si Kuya Kay para sa balitang extra special para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Samtang sa ato naman pinakamaayong balita sa Hulubaton 19:21 nagasiling, madamo kita sang mga plano pero ang kabubuton sang Ginoo amo ang matuman. Philippine Standard Time alas 6:32 kagamayad tuban ang kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Mga ka-K5, padayon ka mo nga mag-like, mag-follow, kag-share sa among official social media pages. Ang K5 News FM Iloilo 88.7, kag K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Makitan kami sa among Facebook page, sa among YouTube channel, and of course, sa among TikTok account. Ang aton mga pagbalita sa D3 Bayo Evening Newscast, Boy Lugman nga ginadulong ni K5 Ri Espiha Umalay nga nagapalangga sa mga pututanon. Magpamati man sa mga programa sa K5 News FM Iloilo sa gabi alas 7:09 ang palatuntunan Funpal upod kay K5 Turitisoy. Alas 9:30 12 ang programa K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot kang aton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 4:30 sa hapon. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center. Sa gihapon kami ang inyo mga tagbalita ini si K5 Sani Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. K5 News